Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mga mayor nga aktibidad para sa Dinagyang Digital 2021 ang plastado na. Plastado na sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated ang mga aktibidad para sa Dinagyang Digital 2021. Tanan nga mga aktibidad ang igapatigayon online para malikawan ang pagdagsa sa mga tawo kag hindi makalapas sa ginapatuman nga health protocol. Sa Enero 15 ang opening salvo. Kung sa din ang mga warriors naton nga all-star warriors subong magapasundayag man in their usual attire nga naka-t-shirt lang nga dinagyang. No? And in also during the opening salvo, liwat niya iga-highlight ni Professor Divina Gracia ang mga nagkalain-lain nga mga filmed production featuring all our dinagyang tribes in the past. This will be followed by some pocket events. May yaraman sang landmark design contest nga kung may pondo na ipatindog ang mga magadaog na landmark. Dugang padiri ang mural contest nga igapatigayon sa isa sa mga dako nga mall sa syudad. Sa Enero 18 tubtob 24 may trade fair sa diin iga-display ang mga produkto sang Ilonggo entrepreneurs. Sa Enero 20 ang dinagyang drum beat contest kag sarang man makita online. Sa Enero 22 ang religious motorcade sang Santo Niño. Bisan ang food festival sa Enero 22 subto 24 ang plano nga patigayonon man online. Sa Enero 23 ang dinagyang sa Kalye Real Time, dinagyang Warrior Fashion Show kag virtual religious sadsad. Sa Enero 24 ang virtual dinagyang mass, one dinagyang digital kag ang virtual awarding ceremony. There is no street dancing. Wala kita sang mga activities, wala sa mga kiosko sa Calerial, wala sang mga things nga makagather sang tuman kadamo nga tawo kag maka-cause sang violation in terms of health protocols. True to the concept, napanumdum namon nga dinagyang 360 mangyapon, but 360 in what sense? Una, 360 siya kay una siguro maging digital na siya, maging virtual na siya. So in other words, dinagyang will be shot in film. So since gamit na naton ang camera, may kapasidad na kita nga mag-shift sang focus, no? So 360 siya kay makita na naton sa lain-lain nga side ang aton nga mga performances, no? All sides and even top views, no? Drone shots of the performances. Second, dinagyang 360 siya kay makita na siya sa bilog ng kalibutan, mas na-highlight siguro ang mga platforms kung sa diin siya pagwaon para mas accessible sa mga pumuluyo naton diri sa syudad, kag sa aton nga mga fellow Ilonggos, kag sa aton nga mga kaabyanan all around the world. Okay? And third, dinagyang 360 siya gyapon because we are putting this around the city. No? So hindi na siya ang judging areas na 1 to 5 or 1 to 4 diri sa Calerial or diri sa Central Business District, kundi makita na naton ang mga distrito sa syudad sang Iloilo nga of course comprises our city. This is our testament to our city nga nagbato gid in the midst of the pandemic. Gimpasiguro naman sang foundation nga ginasunod ang mga health protocol bisan subong pa lang nga ginapatigayon na ang pag-shoot para sa virtual activities. Ang aton yung mga dinagyang dancers gin-bubble tani sila. So basically before they entered the bubble, everyone got had their RT-PCR nag negative na ni tanan-tanan sila, and that is why we allowed them to practice without masks. It's because naka-close na gid ni sila sa isa ka area. So there are no outsiders sa aton nga ginapraktisan nga area, and at the same time ang aton nga mga interaction, ang mga taga-sagwa yang interaction layo yaya sa aton nga mga practices. So kung makita nyo, if ever na nyo nalabayan nyo ang ilang shooting, naka-mask man na sila during their presentations sa streets, it's because we are also still following the protocols of IITF nga ginhatag sa aton. So after naman sa aton matapos na kita ang sa aton nga final na gid nga shooting date for one dinagyang. So after naman nila after nila shoot, i-test naman ni sila liwat
liwat naton, i-RT-PCR naman naton liwat sila before we reintegrate them into their families to make sure nga safe gid ng ila families magbalik naman sila. So ginadalian tani kay para syempre gina-hope tagid nga maka-join man sila sa ila families this coming Christmas season. We just want everyone to enjoy also the season of Christmas. So amo na siya ang aton nga mga safety protocols for one dinagyang. Para sa IFFI, hindi makaupang ang pandemya, agod mapadayon ang tradisyon nga halad sa Santo Niño. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 7 katuig nga bata naghatag sa mga face mask sa Iloilo City Government imbis magpatigayon sang party para sa iya kaadlawan. Dalag ko kag maduagon nga mga birthday cake and grande nga party kinaanda na para sa kabataan sa pagselebrar sang ila kaadlawan. Apang pinasahi naman ang pamaagi sa pagsaulog ni Anthea Janel. Sa iya ikapito nga kaadlawan, ginpili niya nga maghatag sang kapin 5,000 pieces sang face mask bilang donasyon sa Iloilo City Government. Nagdako sa pungsod sang China, apang makabig nga Ilonggo by heart sa gihapon si Anthea Janel. Ginkalipay sang alkalde ang pagpakita sang kabubuton ni Anthea. Nalipay gid ako no nga bisan ng kabataan ta nagabulig. Kita nila siguro nga ang city government is doing everything para makabulig man kita sa syudad no. And ang iyang pag-donate sini sa mga face mask instead sa celebrating a birthday party, I think really shows nga ang direction ta eksakto para sa syudad. Ang mga face mask ang igapanghatag sa mga frontliners kasubong na lang sa mga katapos sang Public Safety and Transportation Management Office kag mga medical practitioners. Sa pihak sang pagpanghangkat nga dala sang pandemya, padayon ang serbisyo sang frontliners sa syudad sang Iloilo. Kag dako nga bulig diri ang mga donasyon gikan sa mga pribado nga kompanya kag mga individual kalakip na ang iban nga ahensya sang gobyerno. Ang syudad nagapaslamat gid sa nagabulig sa aton. Kung syudad lang siguro aton sa ligan, hindi tani masarangan tanan. But because of the support coming from all sectors, mas maganagan ang aton sitwasyon diri sa syudad ta. Sa subong, padayon ang pag-abot sa mga donasyon para sa syudad sang Iloilo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.